Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagan Radio. Abyan, may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga programa ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking listeners and viewers dira primarily sa Negros Occidental. So dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, Kaliling Kawayan, Mulubulo Kawayan, Tapi, Bantayan B, Daan Banwa, kag bisan pa dira sa Kamingawan. Mayang aga dira sa inyo nga tanan. Aton pamalandungan karon ining pag kabuhi. Sinang kabuhi nga naangkon naton dira sa kay Kristo Jesus. Ang ginahambal diri sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 17, amo ining una nga bahin sang aton nga pagtuon karon. Akon nga pagabasahon, Ephesians chapter 4 verse 17. Karon nagasiling ako sini kag nagapamatuod sa Ginoo nga dili na kamo magawi subong sang pagawi sang mga hintilman sa pagkawalay pulos sa ila mga hunahuna. Gindulman sila sa ila pagangop nga nahamulag sa kabuhi sang Dios bangod sang pagkadi maalam nga yara sa ila. Bangod sang pagtiga sang ila mga tagipusoon. Nawadan sila sing igbalatsyag kag nagtugyan sang ila kaugalingon sa kaulag. Sa pagbuhat sang tanan nga kahigkuan nga may paghamkon, hindi amo ang natun-an ninyo kay Kristo. Kung matuod nga nakabati kamo nahanungod sa iya kag natudluan sa iya subong nga ang kamaturan yara kay Hesus. Ubaha ninyo ang daan nga kinaugali nga iya sang inyo una nga pagawi kag dunot paagi sa madaya nga mga kailigbon. Then diri sa katapusan bersikulo 24, kag magsulob sang bag-ong kinaugali nga gintuga sa kaangay sang Dios sa matuod nga pagkamatarong kag pagkabalaan. Kabay nga ang Ginoo magdugang sa nga mga pagpakamaayo sa sini nga mga pulong nga aton ginbasa. Ang paglakat sa kabag-o sa kabuhi. Tungod kay ang Dios nagpili sa aton agod nga magkabuhi sang balaan
nga klase sang pagpangabuhi. Kinahanglan nga magatubo, magalambo, ligon kita kag mahimo nga hamtong sa aton nga pagpangabuhi. Nga subay gid, tukma o husto gid sa plano sang Dios sa aton nga mga kabuhi. Ikaw kag ako, subong nga nakapanubli sang makasasala nga kinaiya dito sa kay Adan sa Roma 5:12, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Nakapanubli kita sang makasasala nga kinaiya halin sa aton amay nga amo si Adam. Sa aton kaugalingon, wala gid kita sing sarang nga mahimo. Wala kita sang gahom o kusog nga magkabuhi kita nga supak sa mga handom kag tinguha sang aton makasasala nga kinaiya. Busa nagakinahanglan kita sang outside force or power that can overrule and overcome the inclinations and intentions of human sinful nature. Amoy ng kabangdanan nga ginhatagan kita sang balaan nga espiritu. Ining balaan nga espiritu suno sa ginhambal diri sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Sa tapos ninyo mabatian ang balita sang kamatuuran, ang maayong balita na nungod sa inyo kaluwasan, kag nagsalig sa iya kamo man ginpatinan sang Espiritu Santo nga ginsaad, nga amo ang patinga sang aton panublion, tubtob nga maangko naton ini sa pagdayaw sang iya himaya. So ari diri ang sequence abyan kung sa ano nga paagi na angko naton ining Espiritu Santo nga ginsaad. Sa tapos ninyo na mabatian, meaning may nagwali, may nagtudlo, sinang maayong balita, o kung may nagsugid sa imo abyan, nanungod sinang maayong balita sa kaluwasan. So, ang imo nga himo amo ang pagpamati. Ikaw nakabati sang balita sang kamatuoran na nungod sa imo nga kaluwasan. Sa nagapadayon ikaw sa pagpamati, ikaw nagsalig, nagbaton sang kamatuoran. Gintuuhan nimo ini. Kay suno sa Roma 10:17, busa ang pagtuo nagaabot. Pinaagi sa pagpamati sang mga pulong ni Kristo. Nga madamo sa mga tao nga religyoso, pero wala sila sang husto nga pagsalig o pagtuo dira sa kay Kristo Jesus. Ang kabangdanan abyan tungod kay sa mga kasimbahanan sa diin sila nagasulod. Siguro kada adlaw sang ila pagsimba, ang ginwali o kung ang gintudlo, ang paambit sang ila pangulo sa ilang mga tinuuhan o konrilyon, hindi ang pulong ni Kristo. Hindi ang balaan kasulatan, kundi ang mga balita, ang mga opinyon sang iban nga mga tao, mga ginhambal sa mga politiko, mga philosophers. Ang balaan nga espiritu hindi maggiho nga ginagamit inang mga panghuna-huna nga sayop sang mga tao. Ang ginagamit sang balaan nga espiritu agod nga ang tao makahangop kag makabaton sang kapawa o kung kasanag sa iya nga kabuhi. Siyempre, ang iya balaan nga pulong. Ang balaan nga kasulatan. Sa tapos nga ikaw abyan nagtuon, nagbaton, nagsalig sa kay Kristo Jesus,
nabato nimo ang balaan nga espiritu, kag inang balaan nga espiritu ginhambal diri nga patin, sa English silyo, timbre, garantiya nga ikaw iya na sang Dios, nga ikaw nakabaton sang kabuhi, sang kaluwasan, kag sa nagapadayon ikaw maangko nimo ang kasiguruhan sang kaluwasan. Tungod kay may balaan ka na nga espiritu abyan, sa panahon nga ikaw nagapasakop sa iya, nagasunod kag nagatuman sa iya, pwede ikaw makalakat nga matarong worthy, walking worthy of the Lord. So amo ini ang matabo dira sa imo kung ikaw magpasakop sa pagdumala sang balaan nga espiritu. Karon kung ikaw nagsiling nga nagbaton ikaw kay Kristo Jesus, pero hasta lang manggali sa huna-una sa imo baba, wala man to nahulog nagpadayon sa imo nga tagipuson, atong imo hambal-hambal mo lang. Kag siguro ikaw kay hindi man makita sa mga pastor ang imo nga ang inyo nga tagipuson, imo nga kasing-kasing. So ikaw pabaptize po siguro. Kag tungod kay sige ka man sulod sa simbahan, ginisip ikaw nga hamtong na kag nahimo ka nga opisyal sa inyo simbahan. Pero questionably kay dali ikaw maakik, dali ka mangaway, nagapadayon ka man siguro sa tago-tago sa pag-intra sa gihapon sa mga bisyo, kay para nimo amoy na ang makalipay ang pagtuman sa imo mga paghamkon, mga kailigbon, kag hindi ang pagtuman sa mga sugo sang balaan nga kasulatan, sugo nga nagalin sa Dios. So you cannot walk in newness of life. Ipatinaw maayo ni Apostol Pablo ang aton bala nga mga postures, positions dira kay Kristo Jesus. Kita sa nakabaton kita kay Kristo Jesus, we sit with Christ in the heavenly places. Nagapungko kita. Pero sa aton pag-aplikar sa mga kamaturan sa aton kabuhi, we walk in Christ. Nagalakat naman kita. Hindi lang nagapungko, kundi nagalakat naman. Kag sa Efeso Kapitulo 6, sa nagapadayon kita sa pagpangabuhi, may mga pagsulay, may mga pagpakig-away, batok sa mga espirituhanon, kagamhanan, nga mga personas. Kagamuhi na sila ang mga malain nga espiritu, mga demonyo, mga soldado kag alagad ni Satanas. So kita nagatindog sa kamatuoran. Nagatindog kita sa mga pagtulunan ni Kristo, sa nagapakig-away kita dira sa mga demonyo, mga evil spirits, persons in the high places siling sa balaan kaslatan. So agod hindi ikaw matumba abyan, kinanglan maayo ang imo ginatindugan. Nagatindog ikaw sa kamatuuran, agod nga sa tapos ang imo pagpakig-away, pagpakigbatok sinang mga malain nga espiritu, sa giyapon ikaw makalakat. Makalakat ikaw dira kaupod ni Ginoong Hesus man. You walk with Christ. Kag siyempre kung ikaw nagalakat upod ni Kristo Jesus, ang iya nga presensya, ang iya nga pagdumala, iya pagtudlo o pagsaway, paggiya, pag-lead sa imo, mangin maayo kag mangin mabinungahon. So tungod kay ang Dios nagpili sa aton sa pagkabuhi sinang matarong kag balaan nga klase sang pagpangabuhi,
kinahanglan nga aton lambuton inang plano o disenyo sang Dios para sa aton nga kita mangin kaangay gid ni Ginoong Hesukristo. Matabo ini abyan sa aton nga mga kabuhi kung kita nagapasakop, nagasubay, kag nagasunod sa iya pagdumala, sugo kag kabubuton sa aton nga mga kabuhi. Diyos nga balaan, salamat sang imo balaan nga pulong nagatudlo ini sa amon kung paano kami makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, balaan nga espiritu, kaluwasan, kag kasiguruhan sa amon nga kabuhi. Buligi kami, O Diyos, nga hindi kami mahulog sa pagpakasala, maglikaw kami sa mga tentasyon, magdaog kami sa mga pagsulay, kag bisan pa sa mga palaligban, nga gintugot nimo nga amon masugata kag maeksperiensyahan. Kabay nga kami magsalig kag magsalig pirmi sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kabay pa. Abyan, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati, kag Nairel, salamat man sa imo nga pag-replay sini. Mag-greet ako sa akon mga kabyanan diri sa Facebook, sa kay Grace Martires Eleher, mayang aga sa imo. Brother Ruel Bisana, thank you. Norman is Samiliano, mayang aga man. Brother Cleofi Mulavin, yes, mayang aga. Sa kay Richard Hermino Dimyar, good morning sa imo man. Brother, ang Ginoo magapakamayo sa aton nga tanan.